labutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod.
Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyad tong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Thomas, magpakonsulta gid Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay kagiyahan kami sang imo espiritu sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Ang oras 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:40 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga matag Palamati. Sa 16 ka Banwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangay sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa bilog na pungsod Pilipinas kag sa bilog na kalibutan. Mayong hapon sa aton tanan-tanan. Nagapalabot mo sa pagpanamyaw sa aton mga kuturan. Mga kaiping nga kaprobinsya ng probinsya Kangantike, probinsya It-Aklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, San Esparas, probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot man kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad dira sa may Teodoro Arsanas Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa mga pampubliko nga merkado diri sa probinsya sang Capiz, kag sa tanan nga yara sa tagsa nila ka mga panimalay. Maayong hapon, maayong nga pagpangape-kape, maayong nga pagpulo pamahaw, kag pagpulo pamate diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage. Welcome diri sa aton palatuntunan sa Hunyo 4, 2021 nga edisyon sa Kasak Special Coverage. Sa gihapon nagapamati kamo sa emergency broadcast ng 88.1 Kadar FM, pinagi sa pagdumala sa Capiz Archdiocesan Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Renflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr.
Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Vibalya, sa atong technical director, Alagad Mingming Wego, kang engineer RJ Borja, partner technical, Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Ang kaupo niyo naman sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ini sa Alagad Real de la Rosa. Opdi niyo kita banwa diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasag Special Coverage. Sa mga nagasaulog silang kadawan, happy birthday! Sa mga nagasaulog naman silang anniversary, happy anniversary! Sa may ginasaulog dala nga sari-sari, happy sari-sari! Pwede ka mo mga kaalagad, makapalabot sa inyong mga dugang impormasyon or panamyaw diri sa aton palatuntunan subong hapon sa Kasag Special Coverage. Mayong hapon anay sa kay Ma'am Angie Avir, kay Sir Alan Ray Bolquerin, kay Ma'am Raquel Alcazaren, kay Sir Marlon Lopez, kay El Chapo del Guzman, kay Alagad Bened Dalida. Ano ba lamang balatayan nga balita nga aton pagatagan sang nagakayo pagtamo diri sa aton palatuntunan sa Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Aton nga Pangulong dinalhan, balita lokal, hinyo sang gobyerno probinsyal nga ilakip ang local chief executives bilang prioridad sa vaccination program aprobado sang DOH. Samtang temporary treatment and monitoring facility para sa mild kag moderate cases, plano nga igapatukod sang syudad. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Balita regional. Panduga nga balita lokal, grupo sa mga tumandok sa Tag-Aw padayon nga ginabuligan sa tungasang pandemya. Balita national, Bayanihan 1, ging kilala bilang best global practice batok sa COVID-19. Samtang mga rason kung nga wala nagbalik para sa second dose ang pila ka mga nabakunahan aton nga hibaloon. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kag balita sa Caritas, sa 7 ka milyon nga deactivated nga botante ginganyat sang PPCRV kaliwat magpalista sa voters registration sang Commission on Election. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Amoy ato ba mga balita nga aton pagatagan sang nagakaingo pagtamo diri sa aton nga palatuntunan apang bagoy na ato na naikwaon ang kahimtangan no kon lakat sang panahon subong nga adlaw. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandik mga kalagad sa pinakuling nga datos sang DOST Pag-asa, alas 3 subong nga adlaw nakita ng sentro sang tropical depression nga si Dante. Kaya nakaroon sa guwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang ginabulubanta base sa available data 225 kilometro nakatungdan sang Itbayat, Batanes. May kabaskugon nga hangin nga naglabot sa 55 km kada oras malapit sa sentro, may pagmadlos nga naglabot sa 70 km kada oras. Ang nagapadulong northwest o northeastward sa sulod sa 20 km kada oras. Samtang southwest monsoon nagapekto naman sa western section sa northern kag central Luzon. Ang Ilocos Region, Zambales, Bataan kag Batanes eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may malaka ka pagulan-ulan pagpanagub kag pagpangilat. Tugas ng southwest monsoon kag sang tropical depression nga si Dante. May posibilidad sang pagbaha kag landslides ilabi na sa tiyon sa mabuno kapag ulan-ulan. Samtang sa Metro Manila, iban pa gyud porsyon sang Pilipinas maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may malaka ka pagulan-ulan sa tuga ini sang localized thunderstorms. Samtang may posibilidad sang pagbaha kag landslides ilabi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition, ang northern Luzon maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub sa baskog nga huyop sang hangin from southwest. Samtang coastal water kasarangan tubtub sa baskog 2.5 to 4 meters ang balon. Ban nga bahin sang pungsod Pilipinas nakip na ang Western Visayas kag probinsya sang Capiz, maka-eksperyensya naman sa Makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin from south east to southwest. Samtang Makanay tubtub kasarangan naman ang balod 0.6 to 2.1 meters. Maximum temperature naton sa buong adlaw 33.4 degrees Celsius. Minimum temperature 27 degrees Celsius alas 5 kaina sa ngaga. Sunrise buwas nga adlaw alas 5:26 sa ngaga. Sunset alas 6:23 karon sa gabi. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon.
Liton kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita na tuoy sa COVID-19 diri sa probinsya San Capiz sa bilog nga kalibutan kag sa pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sandig sa pinakauling nga datos sang Worldometers, naglabot na sa 172,924,775 ang nag-angkon sang COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Sa nasabitan nga mga numero, 3,717,705 ang nagtaliwan, samtang 155,648,233 ang mga nag-ayos sining nga balatian. Samtang diri sa aton sa pungsod Pilipinas may dugang nga 7,450 ka mga kaso sa COVID-19 sa sulod gid lamang sa 24 oras. Sandig sa alas 4 subong nga hapon nga report sang Department of Health Philippines. Samtang may dugang nga mga numero sang nag-ayo, naglabot sa 2,382 samtang nagtaliwan alas sa 181 mga kaalagad. Sa karon ng Pilipinas, nakabalag na sang 1,255,337 kamang kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa diin ang porsyento sa aktibo yara sa 4.8%, kung kabugsan nga 60,794. Porsyento sa manag-ayo 93.4% akon kabilugan nga 1,173,006. Porsyento sa managtaliwan 1.72%, kung kabugsan nga 21,537. Samtang diri naman sa Western Visayas may dugang nga 654 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sandig sa pinakauli nga datos ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Sa karon ang Western Visayas nakabalag na sang 48,725 ka mga kumpirmado nga kaso, samtang 7,706 ang mga nagapabiling aktibo. Ang asymptomatic 60.56%, mild 34.60%, moderate 2.41%, severe 2.45%, kag yara sa critical in kondisyon 0.08%. Dali naman sa aton sa probinsya San Capiz may dugang 42 ka mga bagong nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa di naglabot na sa 2,939 ang kumpirmado nga kaso sa kabilugan nga Capiz. Ang mga aktibo nga kaso yara sa 520 kung 17.69%. Ang mga nag-ayo 2,277 kung 77.48%. Ang mga nagtaliwan bagod sa COVID-19 naglabot na mga kalagad sa 142 kung 4.84%. Sa syudad sang Rojas may 15 ka mga dugang kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa diin ang syudad bayar na karon sang 271 ka mga aktibo nga kaso nga nabalhag. 1,103 ang nag-ayo, 63 ang mga nagtaliwan, kung kabugusan nga 1,427 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang kaundan sa aton mga ginpanglinyadang headlines aton pagapanumbalikan matapos ang pila ka importante nga pahibalo. Standby. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19. Dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw alas 7:30 sa aga tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangintunaan sang pneumonia,
acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Monseñor José Advíncula, Arcivescovo di Capiz, Filippine. Capiz, sa Pilipinas ginakilala nga sentro sang mga pagkaon sa dagat. Kung tulukon, wala gid sing pinasahi sa Capiz. Sino ang magdumdum nga ang Capiz jutay kag kubos, ara lang sa higad-higad, magabunag sang isa ka prinsipe sang simbahan. Si Cardinal Joe is a very good listener. Di ko gid sa malipatan. Kay dito niya napatubo ang akong tuod nga pagikugma sa Dios kag sa akong isikatawo. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:58 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special
Balik diri mga kalagad sa aton nga palatutunan sa Kasag Special Coverage sa gihapon kaupod ninyo alagad Real de la Rosa. Mayo nga pon anay sa Family Dalida dira sa may Mejorada Subdivision, no? Shout out ko no sa liwat sa Family Dalida sa may Mejorada Subdivision kag sa mga pumuloy diri sa Mejorada. Madamog gisalamat sa mga pumuloy pa do padalagan ka ba na? Mayo nga pon lang da. Greetings coming from Kapitan Benny Dalida. Sa kay Alaga John Rafael Fabrigar may nga pon kag sa kay Ma'am Carmela Barrera. Salamat gid sa pag-podri sa aton nga pagpangalagad. Kay Ma'am Judith Rufo, kay Ma'am Michelle Fernandez. Kag sa tanan-tanan nga nagaupod sa aton sa live kag sumuman sa radyo. Diretso na kita makalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon nga nakuha ako natipon sa 88.1 Kadera FM News Team. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa aton nga nagapanguna nga balita lokal, hinyo sang gobyerno probinsyal nga ilakip ang local chief executives bilang prioridad sa vaccination program aprobado sang Department of Health. Para sa pagdulong sila nga balita, yara sa line number 2 si Alaga John Kevin Antonio. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Alaga John Kevin sa report, please come in. Aprobado sang Department of Health o kung DOH ang hinyo sang gobyerno probinsyal nga ilakip sa listahan ng prioridad nga mabukunahan ng mga alkalde lakip na ang mga barangay kapitan sa kabugusan nga probinsya sang Capiz. Sandig sa sulat nga ginpadala sa kay Governor Esteban Evan Conteras gikan sa DOH, mahimo nga madala ang mga nasambit nga opisyal sa Phase 2. A42 sa ginapanaog nga Administrative Order number 2021-005 o kung National Strategic Framework for COVID-19 Vaccination and Immunization kay Department Memorandum number 2021-0099 o kung ang Interim Omnibus Guidelines for the Implementation of the National Vaccine Deployment Plan for COVID-19. Kalakip man sa sining nga priority group ang mga empleyado sa mga ahensya sang gobyerno, lakip na ang korporasyon nga ginapanag-iyahan sang gobyerno kag local government units. Sa matandaan, Marso 12 sa nagpadala sang sulat ang gobernador sa mga nasambit nga ahensya, agud personal nga hingyoon ang paglakip sa mga local chief executives sa prioridad nga mabakunahan. Bangod sunod diri delikado man ang papel sa mga nagapamuno sa banwa kag barangay bilang masami nga ginapalapitan sa mga pumuluyo subong man sa mga nakatuhay nga ahensya kag opisina. Kaupo nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. John Kevin Antonio, 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Madamoging salamat Alaga John Kevin Antonio sa ginulong report ri sa aton nga pagpangalagad. So maayo ini no nga balita para sa aton tanan labi na sa aton mga local chief executives no, sa mga alkalde subong man sa aton nga mga punong barangay bangod nga mahimo na sila no. Actually ang iban gani nakasugod naman iya sang vaccination para sa mga local chief executives kag subong man sa mga punong barangay no kag gina-komenta gid ini nung efforts sa aton nga gobyerno kay sa nambalgan ni Governor Nonoy Contreras importante man no nga mapangapina na ikang lawas sa aton nga mga kapitanes kag subong man sa aton nga mga alkalde. Sa dugang naton nga balita, temporary treatment and monitoring facility para sa mild kag moderate cases sa COVID-19 plano sa karon nga igapatukod sang gobyerno lokal sang syudad. Para sa pagdulong sila nga balita, yara sa line number 2 sa Alagad Maria G. Lorraine Balgos. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Alagad Jean sa report please kamin. Plano sa karon sang syudad sang Rojas nga magpatukod sang kagalingon nga temporary treatment and monitoring facility agud tatapon ng mga individual nga nagaangkon sang COVID-19 apang hindi malala ang ginabatyag nga simptomas o kung ginakabig nga mild kag moderate cases. Suno kay Rojas City Mayor Ronnie Divas nga kabahin ini sa inisyatibo sang syudad agud makabulig sa problema sang hulot sa mga nagagutok nga ospital bangod sa padayon nga pagtaas sang kaso sang makatalagam nga balatian. Ginpahayag sining dugang nga ginahitso na sa karon sang iya tratapan ang mga kagamitan kag rekisitos nga kinahanglanon agud matigayon ang nasambit nga proyekto kag gilayon
nga magamit insigida sa mga pumuluyo sang syudad. Kaangot sini, gilayo naman nga nagpatigayon sa inspection ang Department of Health sa Capiz sa pagpangulo ni Dr. Mary Joy Castroverde, kaupo ng mga empleyado sang Provincial Health Office, subong man si Dr. Lore Kahilog sang City Health Office, Dr. Rene Huendak kag Dr. Pip Asception sang Capiz Medical Society, agod personal nga usisaon ng lugar nga paghahamtangan sang nasambit nga pasilidad. Nagpalabot naman sa pagpasalamat ang lokal nga gobyerno sang syudad sa grupo sa mga doktor nga nagbuluntad agod magbulig sa pagpasangkad sa mga tikang sang gobyerno agod mapakigbatuan ang panghangkat nga dala sang pandemya. Kaupod mo sa pagtuo kag pag-alagad sa tawo, ini si Alagad Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maraming salamat Alagad Maria Jean Lorin Balgos sa gidawong report diri sa aton nga pangalagad. Sinagid balay mo nga kaupod. Okay, so isa man ka maayo nga balita ini no kay ginatinguan sang gobyerno lokal sang syudad nga makapatukod sang temporary treatment and monitoring facility para naman iniya no sa mga mild to moderate cases ng COVID-19 diri sa syudad sang Rojas. Kag isa ini sa mga mahimo mangin solusyon sa pagginutok karon no sa mga pasyente sa aton nga mga TTMF sa aton mga pasilidad no. Actually diri sa aton sa may Villarreal Stadium no kun diri sa syudad ang tag sa Cabanatuan mayara man iya. Galing ang syudad sang Rojas amo man nakita karon nga rason bangod gani no sining pagtaas kon padal nga pagtaas sang kaso ng COVID-19, that is why nga nagatingwa man niya ang lokal nga gobyerno agud nga mas mahatagan pagidligwa man ang aton nga mga frontliners nga maka tawag si paway-huwayang iban no subong man makatagligwa sa aton nga mga ospital ugod tong hindi kita magpareho no sa iban nga lugar nga tuman ang pagginutok. Sa dugang naton nga balita, grupo sa mga tumandok sa tag-aw padayon nga ginabuligan sa tunga sang pandemya. Sa paghatag kaundahan sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad John Rafael Fabrigara. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad John Rafael sa report please come in. Wala nagauntat ang Capiz Archdiocese Social Action Center o kun Caritas Capiz sa pagbulig sa mga kapisnon nga labi apektado sa pandemya, ilabi na ang mga tumandok nga ati sa sitio Tag-aw, Barangay Tamulalo, Dumaraw. Sining damlag lang ging kalipay sa nasambit nga grupo nga miyembro man sa Tamulalo Progressive Farmers Association ang pag-angkon sang kagalingon nga produkto nga kape, bunga sang gitingob nga pagsuporta sa Department of Trade and Industry Provincial Office pinaagi sa Negosyo Center, Kasak, kag lokal nga gobyerno sa Dumaraw. Sa matandaan, unang nga gimpaydalom sa duha ka adlaw nga paghanas ang 15 ka mga miyembro sa nasambit nga asosasyon sa nagligan nga bulan agod mahibuluan sa mga ini ang tama nga proseso sa paghimo sa kagalingon nga lokal nga produkto imbes nga biligya ini nga hilaw sa mga merkado. Gimpahayag naman ni Dumaraw NC Business Councilor Elika Guillermo nga ginhatagan man ang mga ini sang Entrepreneurial Development Seminar agud mahatagan oportunidad ang grupo sa kung paano mabataas ang kita sa ilang produkto. Dako naman ang pagpasalamat sa grupo sa nabaton nga coffee roaster machine gikan sa Kasak pinaagi sa Sustaining Empowered and Resilient Communities Towards Holistic Development o Consortium Dev Program sa National Secretariat for Social Action o NASA or Caritas Philippines. Sarang nakaroon nga mabakal ang mga nasambit nga produkto sa Ati Display Center nga nahamtang sa Barangay Tamulalod, Banwasang, Dumaraw. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maraming salamat talaga John Rafael Fabrigar sa gidulong nga report diri sa aton nga pangalagad. So kudos no sa mga nagabulig sa aton nga mga tumandok nga ati sa may sitio Tag-aw, Tamulalo, Dumaraw no. Man hindi lang man makaya ini sang Social Action Center kung wala ang bulig no sa aton nga gobyerno. So panginbulahan kag pagpasalamat man sa Department of Trade and Industry labi na sa ilang nga negosyo center dito sa Banwasang, Dumaraw. Kay dako ini nga bulig no para sa aton nga makuturan
labi na no nga pila sa miyembro sang Tamulalod Progressive Farmers Association ang grupo man no kon sang indigenous people kon tumandok sa sitio Tag-Aw, Tamulalod Dumaraw. So sa karon aside sina may iban pagid iyan no nga mga activities ang Social Action Center, lakip na diri no pagbulig sa ilang mga palangitan-an kag pagbulig sa pagpananom no, pagbalik sa maayo nga kinaandan no sang bukid dito sa Tamulalod Dumaraw kag sa mga kaiping pagid no nga mga kabukiran. So kabay pa no nga matigayon gid naton ini kag mangin madinag-on ang mga programa naton para sa ila. Sa dugang nga balita, Bayanihan 1 ginkilala bilang best global practice batok sa COVID-19. Para sa pagdulong sila nga balita, yara sa line number 3 si Alagad Liza Generale. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad Liza sa report list kami. Gindayaw kag ginkilala ang Bayanihan 1 to Heal as One Act bilang isa sa mga best practices nga ginpatuman sa bilog nga kalibutan agud pakigbatuan ang COVID-19. Sandig sa International Budget Partnership o kon IBP, gindayaw sini ang Pilipinas sa pagtinguha nga atubangon ang pandemya pinaagi sa pagpapasar sang layi nga Bayanihan 1. Partikular na ang semanal nga report agud masiguro nga igapatuman sa maayo ang mga programa sa COVID response. Sa report sang IBP, 4 ka mga pungsod lamang sa bilog nga kalibutan lakip na ang Pilipinas ang may-ara sa nagakaigo nga level of accountability sa fiscal policy responses. Ang 3 pa sa mga pungsod amo ang Australia, Norway kag Peru. Ang Bayanihan 1 to Heal as One Act ang natigayon nga mapapasar sa idalom sang pagpamuno ni Anay Speaker Alan Peter Cayetano. Ini amo ang labing una nga economic recovery plan nga ginpatigayon sang administrasyong Duterte agud pakigbatuan ang halit nga dulot sang COVID-19. Ginhatagan sang Bayanihan 1 ang gobyerno agud magre-allocate, magre-align kag magre-program sang 275 billion pesos nga pondo gikan sa national budget bilang sabat sa COVID-19. Nagpainman sang pondo para sa testing kits, medical supplies kag pagtukod sa mga quarantine facilities kag isolation centers para sa mga COVID patients. Ang IBP isa ka independent watchdog nga nagasulong sang hayag, tingob kag accountable budget process sa mga nagkatuhay nga gobyerno sa bilog nga kalibutan. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maraming salamat Alagad Liza Generale sa giniunang report diri sa aton nga pangalagad no. At least may nakakita karon no sa ginaubra sang gobyerno sang Pilipinas no. Maayong nga ginaubra ha sang gobyerno sang Pilipinas batok sa COVID-19 no. Kag kabay pa mas madamo pagid mga maayong nga buhat o kun ulubrahon ang aton nga gobyerno no nga masiling naton bala makabuligid sang dako sa aton nga mga kuturan ilabi na sa mga labing naapektuhan kung halitan sining pandemya no dala kung dulot sa COVID-19. Sa dugang naton nga balita, mga rason kung nga hindi wala o kung wala magbalik para sa second dose ang pila ka mga nabakunahan aton nga hibaloon. Para sa pagatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 5 si John Kenneth Fabregar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. John Kenneth sa report list kami. Posible nga nag-angkon sa sakit o kung na-expose sa COVID-19 ang mahimo rason nga wala na nakabalik sa second dose ang pila ka mga vaccine recipients sa pungsod suno sa isa ka infectious disease expert. Ginpahayag ni Dr. Minette Claire Rosario, miyembro sa National Immunization Technical Advisory Group para sa COVID vaccine, nga sandig sa nakita nila sa mga vaccination site, may pila ka mga individual nga nag-angkon sang ginabatsyag rason nga kinahanglan anay nila nga magpaayo. Sunod diri nga may posibilidad nga na-expose sa mga ini
o kung may mga kaupod sa panimalay nga mayara man sang ginadala nga balatian sa diin nagapati ini nga hindi rason ng vaccination site nga wala na nakabalik ang pila ka mga Pilipino agud liwat magbaton sang bakuna. Sa report ni Dr. John Wong sa isa ka town hall forum, ginpatod sini nga yara sa 1 milyon o kung katunga sa mga Pilipino ang wala na nakabalik agud mautunon ang second dose ang ilang nga bakuna. Apang ginatag sang Department of Health nga yara sa 113,000 ka mga individual o kung 7% lang ang na-defer o kung nag-atrasar sang pagbaton sang second dose. Nagpahanumdum naman si Rosario sa importansya sang pagkumpleto sang 2 ka mga dose ng COVID-19 vaccine bangod kung hindi makumpleto, mahimo ang mag-angkon ang mga inis ang sintomas sang makatalagam nga balatian ilabi na ang mga tigulang. Sandig sa pinakauli nga datos sang DOH adtong Mayo 30, yara sa 5 ka milyon ang na-administer nga doses sang COVID-19 vaccine. Yara naman sa 3.9 milyon ang mga nakabaton sang first dose, samtang 1.2 milyon naman ang fully vaccinated. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maraming salamat talaga John Kenneth Fabrigar sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad. Sa dugang naton nga balita, 7 ka milyon nga deactivated nga botante ginganyat sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting nga liwat magparista sa voters registration sang Commission on Election. Sa dugang nga balita, yara sa line number 2 si Alagad Apple Queen Labrador. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad sa report list kamin. Nagapanawagan ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kung PPCRV sa mga botante nga wala makaboto sa 2 kasunod nga eleksyon. Naghalin sang address, nagbag-o sang pangalan ukon mga overseas Filipino workers nga nagbalik na sa pungsod, nga liwat magpalista sa ginapatigayon sa karon nga voters registration sang Commission on Elections. Ini ang panawagan ni PPCRV Executive Director Maria Isabel Buenoobra sa kapin 7 ka milyon nga botante nga gin-deactivate ukon ginkakas sang COMELEC sa listahan sa mga botante sa pungsod. Suno kay Buenoobra, importante ang partisipasyon sang tagsa ka Filipino sa nagahilapit nga piniliay sa tuig 2022 national kag local election. Sa diin ang dapat nga iliher amo ang mangin bag-o nga presidente kag vice-presidente sang pungsod nga magapangalagad sa masunod nga 6 ka tuig. Ginpakigbayin pa ni Buenoobra ang pagpakig-angot kag pagpaabot sang bulig sang PPCRV sa nagkalain-lain nga diocese sa pungsod agud mangin kaupod sa pagpanawagan kag kampanya nga ganyaton ang mga kabataan, mga nagaalabutan nga OFW, kag mga na-deactivate nga mga botante nga liwat nga magparehistro sa COMELEC. Ginpaathag ni Buenoobra importante nga magpakigbahin ang mga pumuluyo sa naghilapit nga eleksyon nga kalakip sa kinamatarong kag responsibilidad sang tagsa-tagsa sa isa ka demokratiko nga pungsod. Nagapati naman ng PPCRV nga malabot sang COMELEC ang target sini nga makalista sang 60 ka milyon ukon masobra pa ka mga rehistrado nga botante nga mahimo nga makigbahin sa gintalana nga piniliay sa 2022. Ginpahayag sa komisyon nga naglabot na sa 59 ka milyon ang numero sa mga rehistrado nga botante sa pungsod. Sandig sa opisyal nga listahan sang COMELEC sa 2019 elections, mayara sang 61.8 million kakabilugan nga numero sa mga botante sa pungsod, apang kinahanglan nga i-deactivate sang komisyon ang masobra sa 7 ka milyon nga botante bangod man sa kapasawan nga makaboto sa 2 kasunod nga eleksyon. Kaupod nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madaming salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad. So isa ini no kapanawagan sa aton tanan-tanan labi na sa mga kabataan kag sa mga kultura nato na nga mga overseas Filipino workers nga nagbalik na diri sa pungsod Pilipinas nga wala makaboto sa sulod sang 2 kasunod nga mga eleksyon o kon piniliay. Subong man ang mga kauturan ang mga kabataan no nga wala pa makaparegister 18 years old and above no 18 years old meaning
bag-o pa man ang eleksyon ti 18 ka na, no? Pwede na ikaw ka pa-register. So ginaganyat nato ang tanan-tanan, labi ng mga kabataan, ng mga overseas Filipino workers. Mga nga nagbalik diri sa pungsod, kaliwat magpalista sa ginapatigayon sa karon nga voters registration sa Commission on Elections. So kay sa nambalta no, isa ini ka kinamatarong kag responsibilidad naton ni bilang isa ka Filipino. Agud sa pag-abot sang mapilian karon nga mga bagong leader sang pungsod, sa aton nga probinsya, sa aton nga banwa, sa aton nga barangay, hindi na kita sagad sang reklamo. Lahat iyon na ini para magugpong, magtingob kita, para mangin maayo man no ang resulta sang eleksyon. Hindi na kita magbinasulay sa ulihi, no? Hindi na kita magpang pinpoint pala. Hindi kita magtinudluanay kung sino ang sala. Ikaw bala kung ang ginboto mo. Isa lang na mga kalagad, no? Isa lang man ang aton nga handog. Nga mangin maayo ang palaabuton sang pungsod Pilipinas. Nga niyara sa aton mga kamot ang matuod-tuod nga yabi sang kadalagan. Oras nato na 5:19 diri sa aton nga pangalagad. Maayong hapon sa kay Alagad John Kenneth Fabrigar, kay Alagad Ian Dapolasa. Sino ni sila? Kay Michelle Fernandez, hello, I am watching with you. Ay, salamat kid ma'am. Salamat kid sa pag-upo diri sa aton. Kay Alagad Liza Generale. Kay Mama Ming, Tita Carmen Huego, salamat kid. Kay Ma'am Connie Borbon Rizaga. Kay Ma'am Carmelita Kalumen Fantilanan, kag sa tanan-tanan nga nag-upod sa aton nga pagpangalagad subong. Kaya kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage para sa Biyernes nga edisyon, Hunyo 4 kita, tuig 2021. Belated happy birthday kay Gigi, Jeremy Villarosa, ang TikTokerist sang kader, no? Happy birthday doy, kag kamay pa madamo pa ikaw mapasadya, bisan wala ka niyaging ang nano. Pabakod lang doy kag pa tawag sini basta paayo ikaw, no? Paayo ikaw kag imo nga tagipusoon, kaya rila kami ni Perme, no? Happy birthday sa imo. Alas 5:20 diri sa aton nga pagpangalagad sa pangalanan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor, aton nga program manager Father Francisco Casalda Jr., sa aton nga station manager Reverend Father John Dave Ibalya, atong nga partner, ako ng mga technical director Alagad Mingming Waigo kag engineer RJ Bora. Partner technical Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Ikaw po nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa Alagad Real de la Rosa nga nagasiling, hindi importante kung gamay ka o kung dako. Basta sa masakit ikaw lamang mapailayo, kag basta mo pagtuo, hantop kids sa makako. Maayong hapon, kag God bless Pilipinas! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo